Salamat sa aton buhi kang makagagahom nga Dios. Sa isa naman kadako nga kagayunan, yari naman kita subong sa aton nga programa sa Jesus nga Manunodlo. Salamat gid o Dios. Madamo gid nga salamat. Wow. Sa sitwasyon subong sa aton nga palibot upod sa bug-os nga kalibutan. Katahum gid nga isa kita nga ginpadala sang Dios nga maghambal sa pagpaisog sang mga tawo. Para sa akon, isa ini kadako na tsansa. Isang isa kaakaangay sa akon nga alagad sang Dios. Amen? Kay tibalaan gid naton nga ang Dios ari sa aton, kag kundiin ang balaan nga Dios nagapuyo, dira siya nagapahayag sang bugos nga kamatuoran. Kabayhatagan kita sang Dios, ang dako nga kaalam, ihibalo kag paghangok. Kabay makita ta ang Dios nga ari sa aton magadala sing bugana nga grasya sa tanan nga naga baton kag nagaangkon sa iya subong Dios kag hari kag manuluwas. Salamat gid Ginoo. Salamat gid Jesus. Amo ning naghatag sa akon sang dabdab nga sa sini nga sitwasyon iyari sa akon ang pulong sang kamatuoran kay ang espiritu sang Dios ari sa akon. Gani salamat gid nga may radio kita nga bisan diin ka sa apat ka pamusod sang kalibutan through Facebook, through media. Wow, mabatian ta ang tingog sang Dios kag magapabakod sa aton, magapaisog sa aton, kag magadala sa aton sa dako nga presensya sang iya kapawa kag himaya. Amen. O salamat gid. Ti salamat gid sa lingko Ginoo. Wow. Ang iba na hadlo. Pero kami iyagin patindog mo nga may kusog kag kaisog. Kita ko gid mo kung paano sang Dios ginsuklob sa akon sang Sunday ang gahom sang pagkabanhaw. Salamat gid Ginoo. Grabe nga kusog. Ang Ginoo nga nabanhaw nagakari sa aton tunga. Kag tanan nga maagian nga kaaway nagalulupad nagatalabog. Grabe nga kusog. Kag amo nang nabaton ko sang Sunday nga wala ko kauntat hiusa sa sina nga gahom sang pagkabanhaw nga Ginoo nagaamo na o sang yakamot duwa ka kamot na kabayo sang puti nga nagapakari sa aton tunga. Kag saya pagkaritanan nga kaaway nagatalabog nagapalalagyo nagakalawasag sila. Kag nakita ko ang siling ko na bala nga masanag nga hindi ko maintindihan nga daw sa lamin nga basta masanag nga sa ibabaw gid siya sang langit nga wala ako makahalin dira nga siling ko trono mo gid niya o Dios, trono mo gid niya. Gani wala ako to naghalin kag sige lang nga padako nga padako nga may nagailig sa sulod naton nga tuburan isang kabuhi sang Dios. Salamat gid Ginoo. Makasimba kita sa Dios sa espiritu kag kamatuoran, siling sang pulong sang Dios. Gindala ako sang tawo sa puerta nga nagatubang sa sidlangan. Kag didto nakita kong masilaw nga kapawa nga nagapahayag sang presensya sang Dios sang Israel nga nagapakarihalin sa sidlangan. Ang tingog sang Dios daw dagat nga nagadaguhom kag ang duta nagabanaag sang imasilaw nga kapawa. Ini nga pala nanawon nakita kuman. Ini nga pala nanawon pariho sang ako nakita sang pagkari sang Dios sa paglaglag sang Jerusalem. Kag pariho sang pala nanawon nga ako nakita sa ubay sang suba sang Kibar. Dayon naghapa ako sa duta ang masilaw nga kapawa nag-agi sa sidlangan kag perta sa sidlangan nga perta kag nagsulod sa templo. Ginalsa ako sang espiritu sang Ginoo kag gindala sa nasulod nga pasiyuhan sa di nakita kong templo nga napuno sang himaya sang Ginoo. Ang tao nagtindog sa luyo ko kag nabatian ko ang Ginoo nga nagahambal sa akon halin sa templo. Tao nga mamalation, yari ang akon trono. Magapuyo ako diri upod sa mga tao sang Israel nga magagahom sa ila sa walay katapusan. Ang pulong sang Dios, yari ang akon trono. Grabe no? Hallelujah.
ang Ginoo nga nagapakarisi at runo, nagabanaag. Amen. Nagsulod sa templo. Salamat kay Jesus. Kagdira ang himaya sa Dios, makita. Mapuno sa nga presensya. Kag nagsiling gid siya sa iya alagad nga propeta kay Ezekiel, tawo nga mamalatyon, iyari ang akon trono, diri ako magapuyo. Diri ako magapuyo ako diri upod sa mga tawo sang Israel. Kag magagahom sa ila. Magagahom sa ila sa walay katapusan. Katamis panumdumon si Ezekiel nga isa kaalagad nga propeta, isa ka mamalatyon. Ako man isa ka mamalatyon. Pero ang Dios sang balaan nga langit kag duta nagpahayag sang iya kaugalingon sa akon. Hindi para sa akon kaugalingon, kundi para sa mga tawo niya nga ginahigugma. Baw kay amo nang nabatian ko sa aton head servant. Baw nalipay kag nahamuot gid ang Dios kun nagapangamuyo kita para sa tanan nga katawhan sa bugos nga kalibutan. Amen. Kag mga muyo kita sa aton mga lideres sa pungsod sa simbahan. Wow, nahamuot gid ang Dios sa aton. Gani salamat gid no nga kun mag-entra na gani ang Dios sa imo kabuhi, kagamhan niya gani kabuhi mo, indi kagid gusto nga ikaw lang mapaambit kagid nga nagapangamuyo ka. Kag ang katahom nga sa aton pangamuyo naga-intervene ang luyag sang Dios. Kag ginasunod naton. Amen. Tuod ng bal ni Brother Edwin, tuod ng testimonya sang isa naton kautod, twice siya nagdamgo sa isa kasantos nga ihambal ina sing maisog. Magahambal ako nga may kaisog, kag isugid ko ang imusugo o Ginoo. Ara da sa book of Psalm 119, kundi ko magsala verse 8. Salamat sa imo Ginoo, tigabantay man lang kita sang sugo sang Dios kag amo inang aton ipahayag. Amen. Hamuning katahom kay tuod na damo na subong santos ga intervene. Tingala kong lula ko nga napatay 3 years ago, permi sayaga pakita sa akon kung magpangamuyo ko ang aton man nga isa kauton nga gina shepherd ko sa muna dira sa dira lang sa lapit sa ginutlan sang pabiya kag nunada. Utod ko kay Kristo, gapapreover gina siya permi. Kag grabe ang iya nga pagtuo sa ginuna patay siya nga nagaalagad sa Dios. Tiabi mo, tingala ko singko nga nagasululod ni subong mga kalagman. Kag ang ilay tsura, wala man nagapangayo bulig. Tuod na kag isa kabes na damguhan ko gid si Mama Lali. Pagka next nga adlaw nga gabi, kagahon man ginpukaw man ako sang isa kadamgo nga gintagaan isang Dios ang dako nga mensahe. Nagalakat kami nga nagapanglakaton grupo kami, turupaday kami ang antad namon pariyo na bala maglakat nga grupo lapitay lang gid ang antad. Samtang nagapanglakaton kami, may isa kita kauton ngang ibanas lain gusto ya agyan. Ang ginagyan niya sang una, pero hindi na siya makalabay dito kay puro na kudal, may mga tunok na mga kudal. Bosiling nga hindi na gid ko kaagi sa ginagyan ko sang una. Ginpakamaayo yung nga mag-upod sa amon kay nakita ya kami nga grupo. Siling nga nag-abot siya sa amon tunga. Siling nga ginpakamaayo kung mag-upod sa inyo kay nakita ko gusto ko magbalik sa dalan nga ginagyan ko sang una. Hindi na gid ako makaagi kay may mga kudal nga tunok. Wala na ako sing alagyan. Tama na gid kakiting, hindi na ko kaagi. So, ginpakamaayo yung mag-upod sa amon. Sang nag-upod siya kuno sa amon, nagalakat kami nga nagalakat, naghambal sa akon sulod sa damgo ko, ako kuno ang gintugyanan sa pagdala sa ila sa kaladtuan. Ari kuno sa akon ang otoridad nga daloon ko sila sa diin didto kami makadto. Karon samtang nagalakat kami ang amon ginaagyan, dalan, giniyabalay nga amon niya, dalan, taginalaktan ta. Dugidugay, ang tubi, tagatuhod na, may tubi na. Samtang nagalakad, siling ko hindi ka mamagproblema, kay bisan may tubi ni, naagyan ko na di, pwede ko di kaagiliwat, balaan ko ning alagyan diri.
paglabot na sa tunga-tunga ko, no? Nakibot ako nga ang alagyan ko. Ako lang ya isa, may ginaagyan ako ya nga, nagdalom ang natikangan ko, nagdalom hasta naglabot ya sa liog ko, pero nagasunod sa ako ng ilang ginaagyan na tubig, hasta lang sa ilatuhod. Ako ya kuno yang ang tubig hasta na sa liog ko, may nabatian ako sa likod ko nga naghambal, abi ko, ikaw nakahibalos ang alagyan, kundiin mo kami pagyon, tapos ikaw imo ya malumos. Gulpi lang sang tagaliog ko ng tubi, gulpi lang may naghakwat sa akon, naging pahayang ako, kagtingala ko nga tagaliog ko ng tubig, wala man ko magbungkaras na malumos na kuti mangayo ko bulig, wala man. Relax lang gid ko kuno, may naghakwat sa akon, kaging pahayang ako, kaya hindi ko na ang kabalo maglangoy, naka-floating ako. Kaga mga upod ko nga bayo namon, ordinaryo nga bayo nga amo sini, gulpi lang sang naga-floating ako, ang akon bayo nagputi nga indi na tawhanon nga bayo, kundi bayo na nga balaan ko, bayo sang pagkabalaan sang Dios. Sa aton gali panglakaton, kundi in gani may dako nga persecution, dira ka mapatay, kag dira ka ibayaw sang Dios nga mangin kaangay sa iya. Gani Matthew, sa book of Matthew 5, tanawada bala, bulahan ka mo, duble ang balo sa inyo. Kay kundi in nga makita ka ginatilawan, kag wala ka nagakalingkang, sigurado gid ang Dios magabayaw sa imo. Batian ko mo, ginsuyaan niya ko, abi ko, kilala ko pa ang nagsuya sa akon, abi ko, ikaw madala sa amon sa dalan, kay tultulan mo, tapos ikaw man lang ang malumos. Salamat sa imo Ginoo. Ari na, tiyansata na ni, tiyansata na ini. Hindi ba lang Ginoo yari sa aton? Damo yan nagatanaw sa palibot, ginapanghuklasan kita subong. Sige, patay alakat nga lakat, bisan mga upod ta mismo, nga wala pa makapambunga ang pulong ay lagin baton, nahadlok. Pero tanawa bala, diin ang mas maayo siling ni Pedro, ang pagtuman sa sugo sang Dios ukon ang pagpamati sa tawo. Abi talupang da, kundiin ang maayo, kung hindi ko pagtumanon Dios, patay gid ko. Na talupang da. Mas kahadlukan ta ang Dios sang sa tawo. Ang tawo kung mapatay ta, hindi ata malaglag sa impyerno. Pero kung Dios hindi ta pagtumanon, ay pidigid mapatay kita, pero laglagon niya ta sa kalayo, kay di matinumanon kita. Abi talupang da, sa mga nahadlok da ng mga alagad sang Dios. Abi talupang da, sino pa matian ta Dios o kung tawo? Kasubo, katama, may nagabalik nga pulong, diin na bala ang imo Dios? Diin na ang Jesus nga imo ginabayaw? Amen? Gani katahumutod ko kay Kristo. Kita lawas na ni Kristo, gintawag ako sa akong ngalan, ikaw gintawag sa imo ngalan, gintawag kita ni Jesus ang tingob, agod iya mangin lawas diri sa duta. Iglesia, siya ang ulo, siya ang bana, akong simbahan nga ya asawa. Siya ang puno, ako ang bunga nga gusto ya makakita sang bunga. Ang kahoy nga higera, gusto ya makakita sang bunga sa kahoy nga higera. Pero kada labaya, wala magyapon bunga. Sang uli pag labaya, bao gusto ko gitani makakaon sang bunga sini pero wala gin makapamunga. Gin kersya, di bala? Sugod subong, hindi ka na gin makapamunga. Pagka tatlo kadlaw pagbalik nila, kita nila ang gamot sang higera, laya na. Pati iya sa nga, ang bugos na kahoy, nalaya. Amo na kagamhanan kay Jesus. Amen? Hallelujah! Salamat nga nakasulod kita sa ginharian na hindi matayog. Ginharian sang Dios na puno sang iya paghigugma. Tanawa bala ko napasad ka sa gugma ni Jesus? Kung napasad ka sa gugma ni Jesus, may dulunggan ka nga nakabati, may tiil kang makatindog sa kamaturan, ibayaw ang bandera sang himbaya sang Dios paagi sa krus ang kadalagaan. Ginbayaw na ni Moises. Moises, ibayaw ang bandera sang kadalagaan. Krus! Si sina nga krus, makita ang himaya sang Dios. Amen! Hindi ko ginamalimta, nagdamgo man ako.
nga diri pasulod sa Mandurayaw, kita ko gid nagasakay ako sa pump boat nga gamay. Balaan ko si Jesus to, nagdala di sa akon. Ang alagyan, may tubi, may duta, hasilin ko. Grabe nga pump boat, galutaw sa tubi. Siyempre pump boat na yamo, malutaw na sa tubi. Pero sa duta, galutaw siya gihapon. Amen? Pasulod diri kag diri ko nakita ang mga tao nagaubra sang ulubrahon sang Dios. Nakasulod ako sa ginharian sang Dios. Ikaw man nga nagapamati isubong, hindi ni aksidente. Hindi aksidente, nakabati dulunggan mo. Balaan ko subong ang Ginoo nagaubra sa imo tagipusoon. Karika, hindi ka magkadlok kung tumanon mo sugo sang Dios. Tagaan niya kalawig nga kabuhi. Sa adya sa Salmo 91, wala sing makamamatay nga makapatay sa imo, wala sing makamamatay nga balatian, wala sang hinali nga kamatayon. Ambo na siling ni Jesus. Nga, ang akon gahom, mag-aapin kag magatipig sa imo. Ikaw nga nagapabilin sa akon presensya, ikaw nga nagapabilin sa labing mataas, sa labing makagagahom, ara ka sa idalom sang pagtatap sang aton Dios. Wala sing makamamatay nga masakit nga balatian, wala sing hinali nga kamatayon nga matabo sa imo. Kay ang Dios ang iagahom, magatatap, magaapin, magabantay, hatagan ka sang malawig nga kabuhi. Amen? Damo subong ginakulbaan, damo manasubuan. Tanawa subong ang palibot. Amen? Pero kita iya, gintagaan sang dulunggan. Nabasa ko ginasang gabi ang Book of Amos, pagkaaga ginbasa ni Brad Edwin. Dulunggan ginagaw ya sa baba sang leon, tagduwa katiil. Tindog Jerusalem, tindog Israel, hindi magkahadlok. Ako ang Ginoo, yara sa himo. Ti, kung hadlok ka, pamangkuta ko galingon mo, diin na bala ang akon Dios. Buligan ka sang aton Dios. In Jesus' name, God bless you. Amen. O, salamat gid. Kabay nga, sa sininga adlaw, ang Espiritu sang Ginoo, nga wala nagapatalaw sa gihapon magadalas ang bugos nga kaiso sa imo kag sa bugos nga katapo sang imo panimalay nga maatubang naton ang tanan nga ginatugutan sang Dios nga matabo sa aton nga kabuhi. Amen. Amen. Yes, bao maduod kid nagadayaw gid kita kag nagapasalamat sa aton buhi kag makagagahom nga Dios nga sa piyak sang kaugmat, sa piyak sang kakulba, sa piyak sang pagsinalasala, kag pagpanik sang mga tao sa palibot. Ari kita sa gihapon nga nagatindog kagintagaan sang Ginoo sang iya buhi nga Espiritu Santo sa diin magadala kita sang iya nga pulong kag indi kita mangin kabangdanan sang pagpaluya kundi mangin kabangdanan kita sa pagpaisog sa mga tawo nga luyag sang Ginoo nga luwason. Amen? Bag-o pa ni nag-abot ang isyu sang coronavirus, hindi ko ginamalipatan. Digto na sa Grand Plains ko nabatian ang tingog sang Diyos sang nagahiwat kita sang general prayer meeting. Tama kadako sang iyang tingog nga nagasiling ang duog sang Mandurayaw. Ginahatagya ang matag katama na tinaga sang aton duog, Mandurayaw. Halin sa tinaga nga man, pagkadto sa door, pagkadto sa Yahweh. Alagyan sang mga tao ang duog sang Mandurayaw. Agod, dayawo nila ang aton mahal nga Ginoo. Abi mo utod ko kay Kristo, ina nga mga pagpahayag sang aton mahal nga Ginoo, ginakonfirmar sa tagsa naton kapag tinilipon diri kada Webes kag Domingo. Diri ko mabatyagan ang pahayag sang Ginoo nga siling niya, ginkonfirmar niya sa pagtinilipon naton diri, may dako ako nga buluhaton sa imo anak ko. Hindi lamang nga pabalikon mo ang mga tao nga nagkalamatay nga mabuhi, kundi imuon ko man ikaw nga kapawa sa bugos nga kalibutan.
sang wala pa nag-abot sa akon ang pulong nga ina. Siling ko Ginoo, paano ko himuon, kag paano ko buhaton, ining handom, nga ginbutang mo sa sulod sang akon tagipusoon, hindi ko mahangpan. Pero naibaluan ko, may dako-dako nga handom ang Dios. Nga every time magkadto ako diri, diri ko mabatyagan ang katumanan sa pagtililipon sa mga tao sang Dios nga nagadayaw sa iyang ngalan. Diri ko mabatyagan ang kapupunan sang iya sugo nga ginasiling sa splod sang akon nga tagipusoon. Kag matuod gid, yari diri ang matuod-tuod nga pagdayaw sa Dios. Kakunimuon naton ang pagdayaw sa iya, ang yawa nagapalagyo, ang yawa nagapanago, ang yawa nagakalalumos. In Jesus' name, sa ang Merkules ang nagligad lang si Imana, sa ang pagpatawag sa aton, sa aton nga head servant, matutuod gid ang balita nga ni sa kalibutan. Hindi ka mo magkadto sa pagtililipon sa madamo nga tawo kay ara dira ang hulag sa panulay sang coronavirus. Ara dira ang iya nga hulag. Utod ko kay Kristo, gipakita gid sang maatakag sang Dios ang kamatuoran nga ina, matuod-tuod gid ina. Kay kun sa diin ang pagtililipon sang madamo, ara dira ang yawa. Pero ginpakita man sang matakag sang Ginoo sa akon, kay dire sa duog sang manduriyaw ang alagyan nga ang mga tawo nga hindi kabalo magdayaw sa Dios, kundalon naton sila dire sa pagdayaw sa iya, kundalon naton sila dire sila matagaan sang kaygayunan nga makabaton sila sang grasya, agudayawon nila sang matudtuod ang buhi kag makagagahom nga Dios. Amen. Hindi bala nga ang panaksiyo na to, nagapasulod pa lang kita diri, lain ang mabatyaganta. Kay tungod, ang Espiritu sang Dios, ari diri, kag ina mangin kabangdanan, nga mahimo naton, nga dayawon, ang Dios nga hindi naton makita. Amen? Sang Miyerkules, pagtililipon sang madamo ng mga lideres, ari diri. Pero tungod kay ang pagtililipon nga ina, hindi sa tinutuyo nga kung ano, kundi labuton ang Dios. Hallelujah. Kita gid sang duwa ko kamata. Ang yawa, ang panulay, ang coronavirus, nagaisol, nagapalagyo. Salamat gid kag tungod sang iya Espiritu Santo nga yagin butang sa iya mga pinili kag sa iya mga gintugyanan. Wala kita nadlo. Kita ko gid sang pag-isolya ang tsuraya, naputo sang net, bilog yang alawas. Naputo siya sang net. Ginsundan ko siya nga wala sing kadlo. Wala sing pulong nga nagakawa sa bibig ko. Ginsundan ko lang agiya. Samtang nagapangamuyo ang aton nga head servant. Nagahulat ako kung ano nga pulong ang magakawa sa bibig ni Brother Edwin. Nagwagid sa iya mga bibig sa dugo ni Jesus. Ginbaton ko ato nga pulong. Kagsamtang ginatulog ko ang kaaway, dugay-dugay, wala na siya sa akon panulukan. Sa dugo ni Jesus, natunaw ang kaaway. Amen. Amen? In Jesus' holy mighty name, matuod na ang ginakadlukan mo. Kung nagapamati kang ginadlukan ka subong, matuod na. Ara da ang yawa, ara da coronavirus. Amo gani nga, kung tanaw naton, ang ginahimo sa aton gobyerno, ginatap na ang pagtililipon sang kadamaan, pero ginpakita gid sang Dios nga paagi sa pagtililipon naton sang Miyerkules, ang yawa nagapalagyo. Kag paagi sa dugo ni Kristo, ang yawa na lumos, wala sing gahom. Amen? Buot sing ganun. Kunimuon gali naton, nga dayawon nato ng Ginoo, kag labuton nato niya presensya, kag mga muyo kita. Bisan ang coronavirus, magapalagyo sa aton. Matunaw siya, kag wala na sing gahom. Amen? In Jesus' holy mighty name. Tindi aksidente sang Domingo, kita ko naman. Tutuod gid siya,
kamaturan gid niya. Nga ang iya na nga ano gani pagtawag na mode of transmission ara gid sa no sa pagtililipon sa madamo. Nakita ko naman ang panulay. Pero tungod sa matuduod nga pagdayaw sa pagtingog sa mga tao sang Dios diri sa duog sang Mandurayaw. Kung si Pablo kag si Silas nagdayaw, ang tanan nga nakaangkla sa prisuhan nakagwa sila. Baniskad ang matabo sa yawa. Ang yawa isulod sa karsel. Nagapalagyo, nagapanago ang yawa. Hadlok siya katama. Kung ang mga tao sang Ginoo magdayaw sa iya sa espiritu kag kamaturan. Amen. Gani mo ning naghatag sa akon sang kaisong. Sa paglakat, sa pagtuman, agod ang yawa hindi magapenetrate sa mga tao sa diin ginapadala ako sang mahal nga Ginoo. Amen. Grabe mo. Upod na niyang pagtilaw sa aton sa akong dako-dako nga sa labton ko. Sa nagpili kang nagpadala sa akon, kung ako una mismo magapangindi, kag ako una mismo makadlukan. Pero grasya gid siyang Diyos. Amo gani nga siling ko, hindi ko man makumpara ang kaugalingon ko. Pero nakita ko gid, nga asiling ko, bisan ano nga balita ang mabatian ko sa palibot ko. Halin pagkasano, puro lang mabatian ko diri, mabatian ko digto, mabatian ko dira, mabatian ko bisan diin. Pero grasya gid sang Ginoo, kay amuning kamaturan sila niya, ang ako ni Espiritu ngayara sa inyo, wala na nagapatalaw. Ina nga Espiritu nagapaisog sa inyo. Tingala ako nga bisan ano nga mabatian ko, wala ko nadlo. May kaisog ako sa piyaksi na ang nagadala sa akon, kung mabatian ko nga ginagkakugmat ang mga tao sa palibot ko, ang ginambalya sa akon, padayunan ninyo ang inyo ginahimo sa pagpangamuyo. Ang akon ginahimo, ginatultol ko dayon ang mga tawo nga ginpahayag sang Dios nga updon ko sa pagpangamuyo. Kaysa diin may duha o kun tatlo nga maghimo sang iya ginasugo, yara siya sa tunga. Kag kun mahimo nato ng pagpangamuyo sa bilog nga katawhan sang kalibutan, sa mga hari, sa mga pari, sa tanan nga may katungkulan sa bisan diin, ara na mabatyagan mo ang pagidait kag makasiling ka may maayo na nga natabo. Amen. Kay nahimo mo ang sugo. Amen. Sang mahal nga Ginoo, mapahamtang ang akon kaugalingon. Yes. Kag siling mo amo ni gali nga ama kasiling ako, ginatugot ni sang Dios, initanan gintugot sang Dios nga matabo sa mga tao nga nagaygugma sa iya. Para sa akon niya, iba niya, grabe na kulba, no? Para sa akon niya, ginatilawan lang din sulod ko. Akon lang niya, hindi ko anay pagdalon imo. Para sa akon niya, tungod sa itabo nga ini, ginatilawan sa akon, kung napasad na ginman ako sa bato. Kag kung makita ko, ano na ang akon nga level, ano na kadalumon ang pagkilala ko sa akon Dios nga akon ginalakat kag akon ginasiling. Kag dira na sa puan kong akon kaugalingon, gani siling ko, mambaliban nga buang ako or ano ako, hindi man buang ah, nanuni saya. Nagadayaw siya sa Ginuoya nga, amuna ni nga damo na nagakalamatay. Ay sa piyak sang itabo nga ini, ginadayaw kag ginapasalamatan ko ang Dios. Tungod kay maginimo ako nga iyasugo, ginsave ako sang Ginoo sa madamo nga mga galastuhan nga ginapatulok ya sa akon nga panimalay. Gani ginadayaw ko gid ang Ginoo. Amen. Sa piyak sang nagakatabo, nagadayaw ang akon tagipusoon kag ang akon espiritu nagakalipay tungod sa Dios nga akon manluluwas. Tisiling kun ko malandungan ko gid gani eh. Kung wala ang Espiritu sang Ginoo sa akon, ako gid ko na una madlok, no? Kaya nga, sang grabe ang balita sang coronavirus, akon ba na digtugid sa China? Subong grabe ang balita dira sa Australia, ara naman da sila subong. Nagasunod si Laya sa duog nga, grabe-grabe gid ang kaso. Pero matingala ako, kung ibutang ko sa pagpangamuyo, wala man gani ako nagabira-bira sa pagpangamuyo para sa iya, sa panimalay ko.
Kay ang ginapatulog sang Dios, labuta tutultulato ang ginalinan sina. Amo na iya ang labuta sa pagpangamuyo. Hindi, dadira, hindi kada mag-focus. Hindi man natunungod, no? Kiti samtang nagapangamuyo kita, Espiritu Santo nagalid sa aton. Kaginadalaya kita, kundi inyaluyag kita dalon sa pagpangamuyo. Ginasunda naton, kaginangimo naton ang iyasugo. Pagkatapos, bala tanawab lang matabo sa imo. Sa aton nga nagahimo sina, gapungko, kaya nga wala kasing problema. Amen? May pagidait ka sa sunod. Glory to God. Kagamunin yung siling niya. Digto sa tubangan sang bugos nga katilingban gindayaw ni David ang Ginoo. Nagsiling sa imo, mahimayaon nga ngalan. Ang pulong sang Dios. Glory to God. Hindi kay mo magpasalamat na nga. Ara sugo ya sa sulod ka gipusuon mo. Sang ginimo kong sugo sang Ginoo. Dira sa adlaw sang amon nga anniversary. Wow, salamat di kay Jesus. Damo-damo ang Dios gipakita sa akon nga mga wala ko ginapaabot nagaalalabot. Mga patay na nga mga paglaom ginbuhi sang Ginoo. Tungod sang iya sugo nga ginimo ko indi lang sa akon kaugalingon, gintuman ko gid kun anong iya ginsiling. Pagkatapos sina, wala pang anibersaryo, gin-inspired ako sang Dios nga magdabdab pagid ako, hindi ako maguntat. Himua lang akong sugo, kay ipakita ko sa imo, kung daw ano ako kamatuod kung magsiling sa imo. In Jesus' name, patay na nga kwarta, na wala na ginalauman, ginbalik sang Ginoo sa amon, tungod sang pagtuman ko kag pagpamati sang iya sugo. Bisan pa nga kita ko gitaya sa kentangan amon mo. Pero pag sugo, ya wala gid ko pang duwa, may kalipay kay amo na sugo ya. Bag-o na dala sa iban, ikaw anay imo. Bag-o mo yatag sa iban, agun mangin maulas kag indi ka mangin palasanon, buhata anay sa imo. Wow, glory to God, wala gid ko kinpaslaw ni Jesus. Amo na siling ko bisan sa kintangan nga, nagapakugmat kag nagapahadlok ang dalasang coronavirus, ang akon tagipusoon kaangay kay Mama Mary nga ginapakayagan, nagadayaw kag nagapasalamat sa iya. In Jesus' name, hallelujah! Amunay kagamanan ang aton nga, magkagagahom nga Dios, kagangya nga Espiritu Santo nga ari sa sulod sang tagipusoon, wala gid nagapatalaw. Nakita ko gid, wala gid nagapatalaw, kundi nagapaisog sa pagtuman sang iya nga sugo. Gani, o salamat gid Jesus ha, nga nakatuman gid kami. Wala ako sang salabton sa sulod ko, kay kung anong ginsiling mo, ginlakat ko, kagintuman ko. Glory to God. Salamat gid sa imo Espiritu Santo, nga sa gihapon, nagapuyo, kag nagapanghikot, sa sulod sang akon tagipusoon kag sa imo man in Jesus name. Salamat sa aton buhi kag makagagahom nga Dios tungod sa iya Espiritu Santo na ibaluan ta kon ano ang makapahamuot sa Dios. Amo ning aton nga bintaha. Amen. May bintaha kita kay mahibaluan ta kon ano ang nahamutan sang Dios tungod sang Espiritu Santo nga nagapuyo sa aton tagipusoon. Amen. Kagsiling sang pulong sang Dios. Pero kamo nga nagatuman sa ako nga kun gahom sa pagluwas, magabutlak sa inyo subong sang adlaw. Kag magaayo sa inyo subong sang pag-ayo sang silak sang adlaw. Manginhilway kamo kag malipayon subong sa mga tinday sang baka nga ginpagwa sa torel. Pagadag-on ninyo ang malaot. Kag mangin subong sila sang yabok sa idalom sang inyo mga dapa-dapa sa adlaw nga himuon ko ini. Dumduman ninyo ang mga gintudlo sang ako nalagad nga si Moises. Amen. Magin padalagi dyan nga alagad. Magin padalagi dyan nga alagyan. Di kun wala na, sino ang madalas ang mayong balita? Dumduman ninyo ang mga gintudlo sang ako nalagad nga si Moises. Ang mga kasuguan kag mga pagsulundan nga ginhatag ko sa iya sa bukid sang Sinai, isang Sinai nga dapat tumanon sang tanan nga mga tawo sang Israel. Pero sa wala pa magabot ang dako kag makakulugmat nga adlaw sang Ginoo, ipadala ko sa inyo si Elias.
May Elias. Nga propeta, pasag-ulion niya ang mga amay kagang anak. Kag kun indi, mag-aabot ako, kaglaglagon ko ang inyo pungsod. Ang pulong sa ang Dios. Ari dako di aton ulubrahon. Dako di akon ulubrahon. Isa ako diri. Isa ka manada. Amen. Salamat gid. Pero kamo nga nagatuman sa akon, ang akon gahom sa pagluwas, magabutlak sa inyo subong sang adlaw. Yabuok gali ang coronavirus sa aton tiilan. Dag-on tang malaot, tuod na. Ngalan lang na bukatahom gid. Yes. Sa ang nabatian ko, ngalan lang na, wala na gahom. Yes. Ngalan lang na, ginakurugan mo, wala na gahom. Kurugi ang Dios. Kundi ka magtuman sa iya, may gahom siya sa pagpatay, kag sa paglaglag sa kalayo sa impyerno. Kung mapatay ka man sa coronavirus, kay hindi ka matinumanon, baka mayuhon ko pa nga mapatay ako upon sa Dios, pero nagtuman ako sa Yesugo. Amen. Salamat abi sa Espiritu Santo nga kabalugid kundiin kita dalon. May matuod abi nga alagyan, kag sa sini nga alagyan, ari diriya ang kamatuoran kag ang kabuhi. Ti karika sa ngalan ni Jesus. Amo ginapahayag sang ginosakon sang nagapangamuyo ako. Man dor yaw. Ay siling kong gintagaan ginisang ginuumining tawo ang alagyan niya pakadto sa Dios man dor yaw. Amen. Buka tagi na isang pagpahayag sang ginuosakon. Pila na ihanto ka bulan nagligad o kung natuigan na. Nga ang duog nga ini alagyan isang kaluwasan isang mga tao isang Dios. Kagkapila ako yung magdamgo nga ari ako dari, nga mga tao dari nag-aubra nga ang tanan nga mga bayo na kabayo sang puti. Kag ang mga guba dari nga ginatanaw ta nami-nami sa gwa, pero sa sulod gali, isa mo lang ka, tandog. Guba. Nami lang sa gwa, pero tandugon mo, guba. Ari may eksperto diri sa pagpangkayo sang mga guba. Amen. May ari diri kita ko gina sa damgo ko. Salamat gid kag sang kinpayag na sakon ara si Gingging bata ni Brad Edwin. Upod kami na naga-encourage sa isa ka tawo kay hindi agid pagatag ang kulintas nga siling ko kana katahom sang kulintas yaho discernment to katahom sang kulintas ya pero isa ko lang nakatandog guba na kay gabok gali ang sulod dia pagtandog ko muna o nautod tandog ko nautod ginbuligan ko ni Gingging salingata dalan na di sa amon kay dalan na saya tag na saya kay expert na siya magkayo singkuo may mga gamit ko to yung hindi yung maano hindi na magguba ambal ko na saya pero ga hindi pa siya tani hindi pagpadala ang iyang kulintas kay nanugunan gid siya nga base kuno hindi man ang makayo. Pero guba na ya. Gin encourage na mo ni Gingging nga ihatag sa akon mayugin padalaya. Te, salamat kin sa Ginoo. May expert diri nga manugkayo sa mga nagkaluguba. May espiritu sang Dios. Amen. Si Moises, si Elias. Ang relasyon sang amay kag sang anak kay naguba, tama na kalayo mo. Dalum-dalum ng kaimtangan sang tao, isang nagpakasala. Ang Dios ara sa ibabaw. Pero ginbalik, ina, paagi kay Ginoong Hesukristo, amo nang aton ginawali subong. Ang tao, kag tao, kang tanan sang tao, sa isig katao, guba. Pero ginbalik, ina, paagi kay Ginoong Hesukristo, nga amo nang aton ginawali subong. Amen? Cruz, ina, cruz, paagi sa cruz, nga ginawali sang propeta sa ngalan ni Jesus sa gahom sang Espiritu Santo mapasag-uli ang relasyon sang Dios nga amay kag sang anak kag sang tawo sa isig katawo. Kaya mo na aton kinanglan subong krus. Ti ano nga aral sa krus daw? Si Jesus ginlanisang nga nagpalanisang siya. Agod ako kag ikaw makalabuot sa presensya sang himaya sang Dios. Dira may matuod nga kabuhi tingdalan si Jesus. Ara da tanan nga kamatuoran tudlo da.
Balaan mo kung gatiko, kakagakiwi ka. O tanawa bala, damo, wala katalupangon sang pagdaog na luyang sang Dios mabaton ta. Si Jesus ang ginlansang sa cross, ginpainom siya sang abdo, kaglanggaw, nagreklamo siya, wala. Wala. Sa nagapasaan siya sang aton, sala nga among cross, nga tama kabugat, ginhanot siya, nagreklamo siya, wala. Wala. Sang ginambalan siya, ikaw ginbala ang anak sang Dios, naghambalan siya sang kamatuoran, pero wala siya naghambal sang mga hambal nga wala sing pulos. Amen? Amuning buot ko silingon, ang matuod nga pagdaog, ara mismo sa tiun nga ginatilawan ka, nagdaog ka, amunang matuod nga pagdaog. Function ko, obrahon ko, kay hindi man tawo akong gintuman, kundi Dios nga ara sa tawo. Amen? Ang function ko, ara gapon, tiyang tawo yung gambala, leader. Tawo na leader ya. Amen? Ginasiling ko sa imo, magambal ka, wala leader ah. Wala gin man leader. Kaya ano na yung function ni Moises kag ni Elias? Ang function niya, ang function, wala ngalan, hindi importante ngalan, importante ang function mo ginaubra mo. Kaya dira sa function nga ina, dira kasang Dios magapakilala pagid siya sa imo, sang iya kabubuton kag nahamutan. Amen? Kabay ngang tanan, makakita sang kamatuoran, kabay ang kapawa sang Dios magasilak sa aton tunga. Tanawa lang ang function mo, obraha lang. Kay amunin ang kamatuoran, wala kita nag-aalagad sa tao, nag-aalagad kita sa Dios. Kaginabaton ta si Moises kag si Elias nga ginpadala sang Dios sa aton. Kwaon mo na gani, ikaw da lidero, dasong tawanon dalon mo. Amen? Amo gining matuod. Mamati ka na gani sa tiko, tiko ka na na. Kwaon sang Dios sa imong true worship first. Kwaon sang Dios sa imong matuod nga pulong, hindi ka nakabati. Good for us, ginhatag sang Dios sa aton ang unhinged servant. Kabalo mamati sang tingog sang Dios, nagwali na hanungod sa paghari ni Saul. Pangita tao hari. Tinghari Dios. Pulong sang Dios, hari. Amen. Gani kun ano ang sugo sang Dios, ihatag lang. Ubraha lang function, sigurado gid. Dira ka sang Dios paka maayuhon. Kaya muning nabatian kong word, tama di kathag katama. Kung paambiton ka sang Dios ang iya balaan nga bulhaton diri sa duta, kaayuhan na, kag mangin imo na kabuhi nga mangin maayo, mangin kaayuhan mo na. Kung paambiton niya ka, para na sa imo kaayuhan, hindi sa imo kalaglagan. Para niya sa imo kaayuhan, kag dira ka sang Dios, dira ka sang Dios tagaan, sang kabuhi, diri pa lang sa duta, kag may kabuhi ka dito sa langit. Ting kabuhi sang Dios diri sa duta, kung ipahayag niya sa mga tao, ikaw na si Moises, ikaw na si Elias, ikaw na niya propeta, nga ginpadunggan niya, ginkurunahan sang kadungganan, kaghimaya, amen? Ginkurunahan sang kadungganan, kaghimaya, ang isa katawo nga mamalatyon, natural, ginhimo sang Dios nga supernatural. Ginkurunahan isang himaya kag kadungganan. Te, isang unaga palagyo tao sa aton, pero karon nga ari na siya sa aton, ang korona sang kadungganan ginbalik sa aton, ang korona sang himaya ginbalik sa aton. Isang una, nawadaan na kita. Pero isang nakilala ta si Jesus, nagbalik na. Ti ara na kay Moises, ara na kay Elias, batuna siya. Ang ginpadala sang Dios, amumaha, batuna. Kay paagi sini, makita kita nga mga alagad kita sang Dios, mga bata kita sang Dios. Kagsiling sang Ginoo sa Book of Hebreo. Salamat kay Ginoo ginbasa ni sang aton head servant. Indi ko ni malimtan gani ginhimo ko kag natabo na kagabi. Salamat gid. Ang ulubrahon sang Dios diri sa duta nagakatabo tungod kay Moises kag kay Elias nga ginpadala kag ginanoint nga mangin kaangay kay Jesus sa pagpadayon sang misyon. Amen? Wow! Buluhaton, abini mo. Kung ang Espiritu sang Dios ara na gani sa imo, isa ini kabuluhaton. In Jesus' name, kabay ka pamati kagid para ni sa imo, siling sang Ginoo. Gani ihaladta sa gihapon ang pagdayaw sa Dios, subong aton halad paagi kay Jesus, nga among halad nga ginabungat sang aton mga bibig,
nga nagatuad sang iya ngalan. Indi kamo magkalipat sa paghimo sing maayo kag sa pagbinuligay. Kay amo ini ang mga halad nga nagapahamuot sa Dios. In Jesus' name, basahan lang da. Kay nami paginasugpo niya da. Tumana ninyo ang mga pangulo, sundan ninyo ang ila sugo, ginsugo. Amen? Ara na da, kumplito na da. Gani salamat kay Jesus. Amo niyang kamaturan nga luyag maghilway sa aton. Amo ini siya, sa Jesus ni siya. Amen? Kansilinga, hindi kamo magkalipat sa paghimo sang maayo, kagpagbinoligay. Bisan manugugas ng pinggan, kung na muna imo function, himua. Sang anniversary sa Liganes, dira ako yung nakahibi, dira nakatulo luha ako. Sa nagaparek-parek sang ulubrahon, wala kapatulo luha sa akong leader. Ang nakapatulo sang luha sa akon sang pagsampot ko dito. Ang nagaobra sang mga baluhaton nga tama kanubo para sang siling sang kalibutan, pero kay obra sang Dios kag function ya. Nakatulo ya akon luha. Amen. Amo niyang matuod nga pagbinuligay. Hindi nga kay hindi ka na sa ibabaw. Do hindi ka na magpartisipar. Gusto mo ikaw lang permi? Gusto mo ikaw lang permi? Kung butang wala ka na gani rule, hindi ka na, hindi na matuod. Amen? Maiyayahon ang atagipusoon, bugalon. Pero matuod, dira sa pagbinuligay, sa paghimo, sa kabubuton, sa Dios, matuod gid lawas ni Kristo na siya ginaulo da. Matuman ginang ulubrahon na makasinggit ka dayon. May ginhimo na kami upod ka Jesus. Matuman ang imo kabubuton. In Jesus name, God bless you. Amen. Dumduman ko bala sa una no. Amo ginabatasan ko mo. Patsyagan ko gina iya. Kung hindi na ko gani matagaan sang role. O matsyagan ko do wala na ko na dat papel. Kado hindi na ko na magbulig. Inyo na malang na. Kamu man lang dang ara. Dira. Mugid na batasan ko sa to. Samtang nagapamati ako kay Sister Mary Ann, agyan ko gidna. Pero grasya gid sang Dios. Kung pakayagan ka, kag yung Espiritu Santo ara na, magalain ang tanan. Amen? Gani ginakalipay ko gid. Subong kung ginadegrade ako, kung ginagamit ang tao nga tilawan ako, nagakalipay ako kay siling kuhari naman, Lord! Isa ka kay gayunan. Nga ang grasya mo sa gahom sang imo Espiritu Santo upod sa mga bugay magadugang naman nga ari sa sulod ko. Kag before kita maglawag sang aton nga mga sponsored sa aton nga programa, luyag ko gid nga tamyawon ang akon utod si Sister Noemi De Crito. Yes. Happy birthday gid sa imo nang Yumi. Kabay nga ang Ginoo magbendisyon pagid sa imo, magatag sang malawig nga kabuhi sa imo. Kag upod sa tanan mo nga kabataan, bisan diin sila, labuton gid sang malaba, kagamhanan nga kamot sang Dios sa adlaw sang imo nga kaadlawan. Good morning sa atong tanan nga nagapamati kag ara sa panimalay, ang Ginoo subong nagapaisog sa aton, kag wala siya nagapakadlok sa aton. In Jesus' name. Yes. Kaga, happy birthday man. Advance happy birthday kay Sister Gemma Tenifrancia. Belated happy birthday kay Sister Viol Herbana. Kaga, belated happy birthday kay Stephanie Tan. Kaga, belated happy birthday kay Nanay Flor dira sa Giyaman, Leganes. Kaga, ang aton nga radio sponsor sa programa naton sa Jesus nga Manunodlo. Sige, bless gid kamo sa ngalan ni Jesus. Sister Anonymous of Savannah, Brother June and Sister Veron Ferrer, i-bless ang inyo, i-bless ang iabugos nga panimalay kagang ila negosyo. Sister Juliet Pacificar and family, i-bless ang panimalay. Brother June and Sister Nining Javier, bless ang tindahan. Brother Antonio Revelia, blessing and good health, guidance and protection for Revelia family. Sister Marilyn Lara, bless ang bugos nga panimalay. Sister Lani L. Aligante, wow. Sister Lani L. Aligante, Adriatico Store, Arroyo Street, Roosevelt, Santa Barbara, owned by
Brother Alex and Sis Angeli Adriatico and family. Kathy's Dry Goods, nagabaliga sang shoes, sandal, and RTW at Marymark Mall, Iloilo City, owned by Sister Catherine Cardona. Sister Velma P. B. Parcon, thanks for the gift of life and blessings received, protection and conversion of my family and others, for immediate and complete healing of Miles Devon. Sister Mildred. Kay Sister Mildred Arania, bless ang whole family and good health. Kagsubong man kay Brother Fernando S. Kapaki. In Jesus' name. Sa likod. Salamat man kay Sister Dina Bawaan, kay Sister Risa Salve Pedrosa. Madamugin nga salamat nga paagi sa inyo, mga mabinulawanon nga tagipusoon, sa pagpadayon nga suporta, agud nga matuma naton ang aton nga ano pagtawag ni sa aton nga radyo. Kabay nga ang Ginoo magahatag pagid sa inyo sang madamo nga binhi nga inyo itanom kag magadala ina sang madamo nga kauswagan sa imo gid kag sa imo nga panimalay kani no wala na gid kita sa tion gamay na lang gid aton tion bag-o kita mag-end o kabay nga ang Ginoo kag ang iya nga Espiritu Santo magadalagid sa aton sang pagtudlo nga kun nagakahadlok kita mga muyo kita sa Ginoo kag ara dira sa pagpahayag ya sa aton nga sa diin ang duha o kun tatlo nagapangamuyo sa iya ngalan iara dira ang iya gahom kag kun ara nang gahom sang Ginoo ang yawa indi na makapatunga ang yawa indi na makapalapit gani indi kita maguntat mga muyo kita. Amen. In Jesus name, salamat din. Amen. In Jesus name, amunay ang akon nga natunaan nga hindi ko pagunahan ang Ginoo. Si Jesus mapainubuson, masinulundon, matinumanon, matutom sa kabubuton sang Dios nga Amay. Amen. Gani kinanglan kita nga maghulat kung anong kabubuton sang Dios. Hindi na pagunahan ang Ginoo. Dapat kita magmangin mapainubuson. Kagbasaha lang da ang Isaiah 43. Salamat gid sa Dios. Kag salamat gid sa aton nga head servant upon sa iyang panimalay. Salamat gid sa mga youth sa international. Salamat gid. Wow. Pirmi lang gatulo luha ko sa mga youth. Kag salamat gid sa dako nga handom nga ginatulo ko ina sa akon mga kabataan kag kaapuhan nga matabo gid ina. Kay ang aton kabuhi diri sa duta amo ang pag-alagad sa Dios, ang pagsimba kag pagdayaw sa iya sa espiritu kag kamatuoran kag wala kita sing kahadlok nga nagadayaw sa iya. In Jesus name, God bless.